Numero 1, karang adlaw Miyerkules kita, Abril 7. Kada sigla sing adlaw no, sa sanulan to Marso, subong Abril 7 na kita, no? Anyway, good morning dira sa kay Wilma Inocencio Cabarles, naga-monitor subong sa aton. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, kay Masi Tofago, good morning. Homa Lumena, Jack Pinungan, good morning man. Rodelyn Alvarez Bayabado, kay Ray Baryoga, kay migo na to Noel Amar, ginatamyaw niyang friend niya Miss Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Melili Oligo, kag June Season of course. Cory Vidaha, good morning mandara sa imo sa Kuwait. Sa kay Litronifam Kabunay Villaseran, watching from Escalante City, good morning. Athia Kim Iriman, sa kay Marnel Murillo Rodriguez from South Bay Subdivision, Bago City. Shout out lang kuno sa Murillo family sa Barangay Tangub. Sa kay Michael John Season of course, happy listening nindra kay Grace Mustre sa Phil Invest sa Division. Makapuli ka gina okay na nawag ni sa ligad sa ako, na nawag ko ng ligad kay Grace Mustre at nito sa na stranded. Kay Dennis Richard Timor Roma sa San Enrique, good morning kano. Eddie Laus, kay Edwin, okay, classmate ko Edwin Escopel, watching from Cabuyao City, Laguna. Halong dira classmate no sa Laguna. Laguna isa ni sa NCR Plus Bubble no. Kim Harvey, good morning mandra sa imo. Sa kay Mary Joy Camero, kag kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa Minnesota, USA. Kag sa amigo natin of course, Juan Bolgalio, good morning man. Sige, Action Doors, ikaw naman tabi. Kaya nag-stop. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-action. Yes, ari ka na kay Al Vecino Tenorio, watching from Sara, Iloilo. Okay. Mayong aga sa inyo, taga Sara, Iloilo. Good morning man kay Alagad Kevin Henry. Good morning ko na sa tanan nga taga Hinubaan. Kay Captain Bibing Teodor Tobelia, nagapamati gid adlaw-adlaw. Kay Sir Noel Amar, good morning. Ginatamyaw niya lang yautod si Perla Rinaldo, Rurik, Mickey, and Ivan Amar. Thanks, good Sir Boy. You're welcome, Sir Noel. Kay Love Caniedo, good morning man. Junicio Aguirre Alcala Jr., good morning, listening from Sikogon Island, Carles, Iloilo. Shout out sa family ko sa Bacolod. Si Kugon gali sa Iloilo gali na? Abi ko ganit diri sa Oriental. Okay, sa Iloilo gali si Kugon Carles sa Carles. Basta may Sikogon man Action Boy nga Carles or Dream man. Ba si Kugon na dayang sa Ay hindi, ang aron na ganing letter S man ga start sa somewhere in Oriental. I don't know. Sige. Espates. Kaya Susan Gonzalez, good morning man sa imo, Ma'am Susan. Ma'am Vanessa Mayo, maayong hapon. Grabe ka humid dire. Sir, init-init humid mo. Humid lang. Diri subong sa Minnesota. Paang. Paang. So mo man di sa aton Action Boy Hello ko no kay Sir Noel Amara, Miss Kelly Jelly, and Sir Milili Oligo. Okay, kaya Lito Dayap, good morning kay Colonel Gail. Si good morning, Susan man. Gonzalez na lang tawan mo. Good morning man Colonel kay Gail, Susan okay. Gonzalez. Kay Anthony Makilan, maayong aga, watching live from Barangay Matabang. Okay. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Kay Ma'am Luisa Luing Melos dira sa Bago City, good morning man sa imo dira. Sige, Action Boy. Kelly Jelly, thank you very much sa nag-send sa sang 50 stars. Si Ma'am Kelly Jelly. So, tanan ni members ang EFC, kag si Bebo Villasor sa Simo Sectoral, kag sa pamilya niya man sa Barangay Pandanon DSB. Good morning. Sa kay Zinel Z, from Don Salvador Benedicto. Good morning kuno sa taga Bacan, Isabela. Ay, Carol Montoya, ihada, good morning dira sa imo sa Quezon City. Mary Jane Cayaw from Fernville, Pahanukoy, Bacolod City. GC, good morning Cabarles family, watching from Metro Manila.
Okay lang na sila, oh. Kaya. Kay Bart Sperlado from MV Sunroad Yatsuka from Japan. Ohio gozaimasu. Yeah. Action Boy nag-send man star si paano John nagbasa Peregrino? siya ngalan? John Oo. Peregrino. Parin tinigo na Action Rex ay. Guro kay Rex si Peregrino Cantong. Ma. Cantong. Amo kita dapat Kantong. Kamu gina saya. Good morning sa iyo. Thank Ang you, S Sir ko John. niya si Kihor. Ha? Ang S ko na sila din si Kihor. Ahay, kasubo. Nga kasubo, mapas din si mo yung mga S pates na. Standby sa mga Oriental balita. si Kiora, Oriental. Sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Sa detalye na sa mga balita lokal, nadugangan sa 160 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Nagdalatanan sa kabilugan nga 28,374. Liwat nagpanguna ang Negros Occidental sa may maramo nga bago nga kaso nga naka-record sa 42 ka local cases, 7 ka LSI kag isa ka Apur. Ginasundan sa Antique nga may 49 ka local cases, probinsya sa Iloilo nga may 20 ka local cases, siyudad sa Bacolod 15 ka local cases, Capiz nga may 10 ka local cases, Aklan nga may 4 ka local cases, kag Guimaras nga may 2 ka local cases. Samtang 183 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 25,443. Ang Western Visayas may 6 ka bagong napatay, kay karon ang death toll nagdangat na sa 794. Naglawig sang malapit 2 ka oras ang paglibot sang bomb squad kag K9 sa Gwa kag sulod sang Hall of Justice para masiguro nga wala sang bomba nga ginbutang bangod sa nabaton nga bomb threat. Suno kay BCPO kag Nokpo Bomb Squad Team, Leader Lieutenant Reman Binobo, ginuna nila check ay katatlo nga panalagan sang building kundi nahamtang ang Pau. Dugang pa ni Binobo, gin isa-isa nila ang mga abandonado nga karton nga yara sa lugar, kagin isa-isa man ang opisina, kagin pasalamatan nga napabilin nga pamahog lang ang natabo. Matapos mag-clear ang lugar, balik sa pagtrabaho naman ang mga empleyado. Panumdum ni Binobo sa iban pang opisina kung may mabato nga kaangay nga mapagpamahog, gilayon man nga makigangot sa ila. Usisao naman sa kapulisan ang 3 ka numero nga nagtawag sa hotline number sa Public Attorney's Office kang nagpabalo nga may bomba sa sulod sang Hall of Justice. Sunod kay Police Station 2 Officer in Charge Lieutenant Andy Ofalia, las 8 sang aga kahapon Abril 6 sa ila nabato ng report angot sa bomb threat. Sunod sa clerk nga nakasabat, lalaki ang nagtawag nga may nagsiling nga may bomba sa building, rason nga gilayon niya ginpahibalo sa iya magkaupdaran kaysa iban pang empleyado agud makagwa sa building. Dunga pa ni Ofalia, gilayon man sila nakikangot sa bomb squad agud makabulig sa pagpasiguro nga pagpamahog lang ang natabo. Kag wala sa matuod nga bomba, ginpalayag man ni Ofalia, natanaw nila tanan nga anggulo sa rason sang bomb threat kag isa diri amo ang paghibalo kung mayara sa makilala nga personalidad nga may schedule sang hearing sa amo nga adlaw. Posible magapangabay sang Enhanced Community Quarantine o kon ECQ o kon General Community Quarantine o kon GCQ si San Carlos City Mayor Rene Gustilo kung padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Gustilo nga kung padayon ang pagsaka sa COVID-19 cases kag may budget lang ila syudad, iyan na lang inipaydalom sa total lockdown. Sa pinaka-latest nga record, tubtob Abril 5, 21 ka mga kaso ang nadugang sa syudad nga nagresulta sa kabilugan nga 140 ka aktibong kaso. Suno kay Gustilo, inina ang pinakamataas nga record sa syudad sa nag-umpisa ang pandemya, nagligad nga tuig. Ang syudad sa San Carlos man ang may pinakamadamong aktibong kaso sa COVID-19 sa karon sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental.
Nagdonar sang dugang nga duha ka mga brand new nga patrol car ang local government unit sa Talisay City PNP. Sunod kay Talisay City PNP Chief of Police Major Jigger Jimeno, ang duha ka mga patrol cars ang pagagamiton sa mobility kag police visibility patrols ang kapulisan. Ang Talisay City PNP ang karon may siyam na ka mga police patrol cars kag isa ka motorsiklo. Ang pito sa siyam ka masalakyan ang gindonar ni Mayor Neil Lizares, isang gikan sa National Headquarters ng PNP, kag ang isa amo ang daan nga patrol car nga gindonar sa nakaligad nga alkalde sa syudad. Ginkumpirmar pa ni Hemino nga may duha pa ka bago nga patrol cars nga gindonar sa kapulisan sang LGU sa ikaduha nga quarter sang 2021. Wala naman sang minor record ang Bacolod City Police Office angod sa pagpablatter sang pila ka abogado nga nakabaton sang pamahog sa kabuhi. Ginhimo ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Liberty Indiape ang palayag kasunod sa natabo nga bomb threat kahapon sang aga sa Hall of Justice. Sa Interview Action Firing Line ginpayag ni Indiape nga sa karon nagapaday ng investigasyon sa otoridad angod sa bomb threat nga sang ginusisa negatibo man sa bomba. Sa piyak nga bahin, nagapilar si Indiape sa publiko nga kung may kaangay nga sitwasyon, mas may nga hindi magpanik kag i-report sa otoridad ang insidente para sa madasig nga pag-responder. Nakuha naman sa armas lutang ang isa ka lalaki nga natakpan sa nga naglapas sa curfew sa Guanzon Street, Barangay 1, siyudad sang Kabangkalan kahapon sang kagahon Abril 6. Ang natakpan gikilala kay Ruel Apolinario, 49 anyos, kag pumuluyo sa barangay Kamugaw sa amuman nga syudad. Nagapatrolya ang kapulisan sa pagpangunan ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo sa Himawalan PNP. Nakita nila si Apolinario nga hirap pasagwa sa mga alas 12:45 sa kagahon sa piyak nga ginapatuman ang curfew nga kalakip sa health protocol batok sa COVID-19. Sang iniya siyang gin-search, may sukwit ini nga Black Widow caliber 22 lakip ng 5 ka bala nga wala pa makalupok. Si Apolinario sa karon gin-turn over na sang Himawalan PNP sa Kabangkalan PNP. Nagabitay sa puno sang kahoy kag patay na sang masapuan sang pamilya ang isa ka amay sa syudad sang San Carlos nagligad nga gabi. Ang biktima hungod nga gihinago ang ngalan apan nagaedad ni sang 35 anyos, may asawa kag duha ka kabataan. Sunod kay Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Chief of Police ng San Carlos PNP, ang patay na sapuan sa iya pamilya nga may higot sa liog gamit ang nylon nga nagabitay sa puno sang kamunsil. Dugang pa ni Aurita, base man sa panugiron sang pamilya, posible isa sa rason nga nagpanginmatay ang biktima amo nga wala na direkta ginapadala sang asawa sa iya nga yadto sa abroad ang kwarta kundi didto na sa Iloy Cine. Nagaduda man ang pamilya nga nagabisyo sang ginatubilian nga droga ang napatay apang wala man sa listahan sang kapulisan. Wala sang foul play nga nakita ang kapulisan sa kamatayon sang biktima. Kamatayon sang curfew violator nga ginaligar ginpinahan sang pumping exercise paimbestigahan sang DILG. Samtang 4,000 ka samples nga proseso sang PGC positibo sa bagong nga variant sang COVID-19. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag
Sige, di natatuman. Kay Che Zamora, good morning. Happy birthday sa amon batchmate gali kay Greg Famoso. Birthday sa mong ni amigo Greg Famoso. Happy birthday. Alin sa imong nga batch, no? Donna Robles Prodigalidad, good morning man. Monitoring from San Diego, California. Kay Lisvilla Treyes, binabati niyang mga kapatid niya dyan sa Rojas Street, Sumag. Marilo Ramirez kag sa mga sa Victorias, kuno no? Kasi nalaktawan. Gani ka doon na, hindi ka nakaladula. Kaya nagsulod si ano, Bimong? Nakaladula, sige, mga nalaktawan. Kaya alagad Kevin Henry Ambalya, good morning kuno kay Sir Stalin, Kayanan, Department Head sang Department of Agriculture, dra sa may Hinubaan. Good morning sa tarang LGU sang Hinubaan. Kay Martina Liling, good morning man. Araman si Sir Tetehoka Tetangata. Si Ryan Balumaga, good morning man. Paliho Greet Family Bar Sinilia kag Balumaga sa Hacienda Nervion 2, Barangay San Pablo, Manapla. Salamat. Okay, dra sa may Pampanga siya. Kay Mary Grace Arroyo, good morning man. Mike John sa Molde Seva, good morning. Naga-monitor siya subong dra sa may Moises Padilla. Tamya ko lang, Buylugan Brotherhood and Seva family. Belated happy birthday kay Tito Father Nene Vicente sa Molde Seva. Salamat, Gid. Pare ni Guro, no? Guro Kay Tito Father. Tito niya. Pero si Father pero Nene pare. Vicente. Okay. Ma'am Van, thank you sa 50 stars. Yes, thank you, Ma'am Van. Yes. Good morning man kay Wilma Inocencio Cabarles, Joval Trinidad, maayong aga. Kim Harvey, Shaton Oriental. May suggest siya. Oran action boy. Correct na. Anong correct na nga puro. Che Zamora. Okay. Imo, daway mo na erase. What? Sige, erase ko yakon. Si Hindi ka kabalo Godfrey. niya mag-erase ya. Si Godfrey Solomon niya. Hindi ka kabalo mag-erase niya. Okay, sige ako lang na mabasa. Kay Lisvilla Treyes, good morning ko no. Binabati. Okay, nabasa mo na. Basa ko na. Rochelle Evangelista, good Yes, morning. good morning. Medalyn Hordan, good morning man. June Cibalios, good morning. Always watching dra ko sa Hacienda Teresa Ibi Magalona. Joseph Pacifico, natabunan gid imo ni Godfrey Ocean Sakto Boy. na ako. Sige, go na kay Sa Pusoy Joseph. Kapihan, San Enrique, Rosalinda Yes. Bonafé, Leti Cerveza, kag Alvin Bailon. Ari naman si Godfrey. Ano yung matabo ni sa ako ni karon niya? Si Heinz Aguirre, Araman siya Action Boy. Nagaano kada kas? Sino ning kasin niya? Hindi ka nadampit to, si Jess Condino palang kuya. Dra ka, go. Monitoring live sa La Carlota, tamyaw niya sila ni Paribudol Alvarez, Dodoy Lucer, sang ayungon, nagmatigid sumong, na? Takaan ko, ayun na, puno na ako, hindi sa madula, sir. Okay, kaya... Yung dula na yung kwan, no? Actually, gin-block ko na pero hindi ko siya ma-block di. Hindi mo siya ma-block. So gin-pang-delete ko lang comment ya para mabasa kong comments ng iban. Good morning man kay Donna Navarte Macario, kay Sir Edwin Pineda, mayong aga sa imo, sir. Yes. Kay GC, Hambaya Godfrey Solomon, scammer alert. Pora Canete, good morning, dra sa may Singkang Airport. Kay, ari na si Godfrey. Ano sa daw? Kay Miss Maria Rivera Murayama, good morning. Yes, sa Japan. Na-miss ko man maglantaw sa inyo ba? Back to school na kami. Medyo lawig amon bakasyon. Okay. Sige, Miss Maria. Halong idra sa Japan. Kay De Anton Diaz, good morning. Kay puro si Godfrey. Godfrey, good morning. Godfrey Lumon. Joel Delisan from Japan. Good morning, man. Yes. Virgie Action Boy, kapamati sa Japan, no? Ganit daw, damo. Virgie Montilla, good morning. Feeling ko, amo na ng time mamatuon na tas ng Japanese. Para ano ba, lamon no lang gani? Ohayo gozaimasu pa lang Actually, ang isa sa mga language nga postunan sa aton mga Pinoy, ang Japanese, ang Nihongo. Nihongo pa nawag sa Nihongo, muna sa nga postunan, di sa una nakatilaw ko na. Budlay ko na Action Boy ang kanji. Ano sa kanji? Japanese man na Japo. Di ba doon may lain-lain kung amo ni Guro sa aton, di para sa Dialect. Philippines. Damo dialect, Tagalog, may Hiligaynon yan, Ilocano, Guro ng kanji sila to. Kapos na sa tunda, sa una to kabalo-balo na kami ganito sa may mga grupo, kami lang mga Japanese bala. Hindi daw natuduan lang kami, to kapos lang. Sige, Galing ka malipat ka man, kung may mo ginagamit. Gani man, lipat ka gidya. Sige.
Sige. Good morning dira kay amigo ko ABC President Ed Pregua sang Isabela. Good morning Kap. morning. Gapo na nga bal ko nga birthday ni Father Siloy Villarosa subong. Hindi gali. Yes, oo. Ay, hindi gali. Sacerdotal anniversary niya gali. Nalipat ako sa October Ano? 7. Sacerdotal anniversary. Ano siya? Anniversary sa imo pagkapare. Okay. So, happy anniversary. Kakita ka na sa kwan sa Bible, basa ka Bible, di ba? Na ginatawag bala nila nga mga saserdote. Sacerdote. Wag ka guro ka ba basa, way mo Gabasa man ko, pero wala ko ako guro. Yan nakalabot pa guro sa may ako mga niya saserdote bala na. Okay, that's So all. mga munas na mga pari sa una. Tiyan mo na nga panawag na sang mga pari sacerdote, sacerdotal anniversary. Sacerdote. April 7 ang birthday ng Father Siloy, October 7 para ya. Okay. So, Sige. Advance ko happy lang anniversary Si Father Tabanyaga dira sa may kwano, sa may sukmatan niya ko kagabi. Kita na yung may gabi mo niya, gamon ito ko si mukha daga. Nagkit-anay ka mo kagabi. Di kaya nag-celebrate ka na isang sacerdotal anniversary ni Father. Nag-ano ka mo pag-celebrate? Pamahaw, may mga, kita ka sang ano kaninang may cheese, kag may mga utan-utan, kag daw kuhan. Cheese ko may utan-utan. Nachos! Cheese ko may utan-utan. Kasabad. Nachos gali. Oo. Daran siya. Okay. Sige. Kahit sa atin mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Paimbestigahan sang Department of Interior and Local Government ang kamatayon sa isa ka curfew violator ng iniligar ginpuarsa nga magpumping exercise sang malapit 300 ka rounds. Suno kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya, nagapag-iangot ng ahensya sa Philippine National Police kag lokal nga gobyerno sa General Trias sa Cavite angot sa insidente. Suno sa report, napatay si Darren Piñaredondo, 28 anyos matapos ginaligar puwersa naging pa-pumping exercise ang 300 ka rounds sa plaza sang Malabon bilang pina ini sa paglapas sa curfew. Sunod sa iya live-in partner nga si Richelyn Balse, ginaresto sa barangay Tanod ang iya bana sa Abril 1 matapos madakpan sa curfew sang magbakal sang mineral water nga lampas na sa lasay sang gabi. Ginbag ni Balse nga may balatian sa korason si Piñaredondo. 4,000 kamasampo sa ginaproseso sa Philippine Genome Center PGC ang positibo sa bagong variant ng coronavirus. Suno kay Dr. Cynthia Salome, Executive Director sa PGC, ang datos ang ginbase sa 4,751 kasampo sa ginpaidalon sa genome sequencing sa PGC umpisa bulan sa Enero. Dugang pa ni Salome, 4,050 ang ginakonsidera nga variants of concern. 237 ang UK variant, 163 ang South African variant. 104 ang variant nga nadiskubre sa Central Visayas kay isa ka variant sa Brazil. May mataas nga fatality rate ang UK variant sa may mga edad, samtang ginalantaw nga makapanubo sa efficacy sa COVID-19 vaccines ang South African variant. Una na ginangot ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas bungod sa mga na-detect nga mga bagong variant sang coronavirus. Ginpahayag naman sa global think tank nga Moody's Analytics nga mahimo nga mas maulihi pa ang Pilipinas nga una na nga daan na atrasar ang pag-umpisa sang vaccination program matapos nga igin prioridad sang pungsod India ang ila pagkinahanglan sang bakuna.
Sunod sa Asia Pacific Daily Economic View sa Moody's Analytics, napit sa Abril 5, madamo nga pungsod sa Asia. Pero sa Pilipinas, ang kinahanglan nga magpangita sa alternatibo nga kuhaan sang bakuna bangod sa atrasado nga shipment sang AstraZeneca vaccine sang India. Sa libaluan, isa ang India sa pinakadako nga producer sang COVID-19 vaccines nga nagasupply sang milyones nga AstraZeneca doses para sa COVID-19 vaccine Global Access o COVAX scheme para sa middle kag low income countries. Ginapadali ni Senator Go o Senator Bongo ang Philippine Health Insurance Corporation nga padasigo na ang pagbayad sa mga utang sa mga hospital. Suno kay Go, Chairman sa Senate Committee on Health, iniagod mapadasig ang pagresponde sa mga pasyente nga ginaigo sa pandemya nga COVID-19. Nabalaka si Go sa report nga madamo nga pigado nga Filipino ang nabudlayan nga makakuha sang maay nga healthcare service bangod man sa pandemya. Ginahingyo ni Go ang PhilHealth nga pasang karon pa ang coverage sini sa mga pasyente nga naka-admit sa mga tents kag makeshift facilities bangod puno na ang mga hospital. Base sa report ni PhilHealth President Dante Gueran, kay Presidente Rodrigo Duterte, 91.4 bilyones pesos na ang nabayaran sa PhilHealth sa mga hospital sa 2020. Naglabot sa 3.7 bilyones pesos nga balor sa mga claims ang ginaproseso pa sa karon sa PhilHealth samtang 5.2 bilyones pesos naman ang nagapaidalong pa sa validation. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:34. Kag sa aton mga ka-aksyon, Inyong ibangtian na aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon